Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, Pitsa 18 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magatulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports First Portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, basiwa Board of Directors muna di Harden ginpanindugan nga wala gindali-dali ang proseso angot sa joint venture agreement. Driver sang motorsiklo patay matapos nagbunggo sa nagliko nga Toyota Fortuner sa siyudad sang Kabankalan. Balita national issue naton karon nga aga. Maga-epekto na kuno sa tungang gabi sang Hulyo 18 ang Anti-Terror Act of 2020. Ginpahayag ni Department of Justice Secretary Minardo Guevara nga ginsaad sa layi matapos nga ipublikar ini sa duwa ka mga pamantalaan nasyonal. Dugang pa ni Guevara kon basihan ang Pitsa 3 sang Hulyo nga ginpublish ang layi maga-epekto ini Hulyo 18. Magagwa ang klarifikasyon ni Guevara matapos nagwa ang report nga ang layi maga-epekto sa Hulyo 19. Wala kabilinggan kung saan maga-epekto ini ang among layi. Ang importante nga ang ginakadlukan sang pila ka sektor hindi matabo kung ini mangin layi na sa pungsod Pilipinas. Hindi matabo ang pilaga ginakahadlukan nga posible gamiton ini agod tapakon ang kinamatarong sang tao. Kabay pa nga hindi pagamiton ini sa pila naton ka mga utod nga luyag lang magprotesta batok sa gobyerno, nga magpalayag sa mga sentimento kag isyu batok sa gobyerno. Kabay pa nga hindi ini paggamiton sang gobyerno sa ila sini ginadumtan nga makasumpong sa politika nga imuon rason agod ipaaresto nga wala sang mandyaminto di aresto. Kabay pa sa kabilugan hindi pag-abusuhan ang among layi. Kabay pa hindi mangin matuod ang pila ka ginakatahapan hindi lamang sang pila ka sektor sa pungsod Pilipinas lakip na sa bugos nga kalibutan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45 na. Maayo nga panugyan anay sa aton sini mga plantador gamay kag dalagko are ang pipila ka mga paagi nga magtin-ad ang patubas sa tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias kada ektarya. Apply kamo anong kabag nga unique complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton tungod ang unique nga muno may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sang anom kabag nga unique
magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga panubason. Magyuni complete para sa mainuswagon nga patubas. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yung kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Bilog nga dakmanwa sang Bacolod. Bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang sitwasyon sang syudad sa Bacolod kag probinsya? Kamusta ang tikang sa panahon? Kamusta ang kalagitan? Kamusta ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna nga balaklon sa merkado? Ini kagtanan igadulong sa aton sang patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, good morning. Ang sitwasyon sa buong sa syudad sang Bacolod masyado kapokay sa mga dalanon sang syudad, pero ang pila ka mga taxi drivers and even mga tricycle drivers ang nagahulat man sa mga pasahero halos tagsa ka mga bangga una diri sa area sang Bangga Pacho, may ara man sa area sang Bangga sa Lacson kaga Loksin, nagahulat man sang ila sini nga mga pasahero Action Fred, even mga taxi drivers sa mga Action Fred. Stilo gali nila subong kay di alas 4 sugod ang biyahe. Ang ginahimo nila nga sang sa malibot sila, mas maayo mag-standby sila kag magulat sa pasahero sa tubang man sang regional hospital. Kay panginyati pa bala Action Fred nagiban padulong sa terminal sang Balyacar, may ara man ang iba niya Action Fred nga magapadulong man kung gikan o kung nagwa abi sa hospital ti dulong pila ka mga kabalayan diri sa area sa Bacolod siling nila kagina kay nakaistorya ta sa ila kagina mas makatemprano pa nga dako ang ganar kung may ara sila kontrata sa gwa, let's say going sa Kabangkalan, may ara man iban going abi sa norte, kag dira pa lang sila kay baga depende sa kontrata. Sa piyak sini nga ila sining arkila ara na sa 800 pesos. Ang patrol subong Action Fred di kay kumugalagaw man kita ari diri sa area sang police station number 2. Pito ka mga persona ang nagkaladakpan sa curfew, and at the same time ang iban diri nadakpan man kay wala face mask. Tider sila dito sa area sa police station number 2 for I think mga 12 hours, no? Si sir din kadampi na dakpan barangay to, may dalan galo ka to alin ko sa Puntiran papuli na ko sana pero dakpan ka o 10
sa mga kauturan nato na diri sa siyudad sa Bacolod dapat alas 10 dumdumon ta nga alas 10 curfew na dapat antes o kung temprano pa sa alas 10 dapat nakapauli ka na no rekta na sa balay nyo kag magpahuway si sir naka-helmet pa ni siya sir taga din kaya Silay taga Silay taga Silay Police Action Plan no ngandakpan ka sir tinggal ang pinlakpan lakpan na aberya motor na tanya kurpyo aberya motor mo nagtang ng kurpyo na lakpan aberya motor nila Action Plan dakpan abtan sang curfew din ka mo halin dili lang pakulo wala ko lang no oo lagaw pauli na lang sa Action Plan no si sir anong sa din ka nadakpan dambi anong barangay Barangay 3. Barangay 3 Yes. sa Barangay 3 ano ka tani Mabakala ka ng tani, sir. Nag-abdan sa back-to-back. ay okay nadakpan ka sa back to back pero ano ba bakal ka sa isang ano Ang suwak. Gatas, suwak. gatas na swak para kasi mo ng swak no? Hindi na-blows naman. Bakal gatas ikaw sir Okay? Oo. Ay, kapalan na nanay. ano ang tani baklon mo Pagtol pa tulog. ha Pagtol. katol oo kag ano pang baklon mo Wala. Sigarilyo na rin matulog. bakal katol bakal man sigarilyo antes matulog no Action Alvin, yes sir ini mga balaklon nga ni mga gatas, katol, pwede mo lang mabakal na alas 8, alas 9, nga pasado alas 10, gid. oo bakal katol no pampatulog Wala naman ng abre nga tindahan, guro? ha May gabre pa na alas 10? may abre pa nga tiyanggi bakal tabiswak gatas may abre pa to nga sisan nga tiyanggi Oo, sir. Meron ka tani. may arap pa tani may isa pa di ka Iloy ay di sige may isa pa to ka nanay Sir Fred storya ta kagina nandak pa siya kinapangita iyang abuyas kag buto mga bata bla kaya naglagaw pati siya man ang gatakpan Action Friend no so maning pang sitwasyon sa buong diri sa area sa police station number 2 actually pito ni sila ang nagtaladak pa ng iban wala face mask kay kung wala face mask lantawan ta karon ko anong mahatag tani karon sa ila para kahit paano makasuksok man sila sang face mask. So, ang observation subong sang patrol, ginadulong sa inyo sang Suntown Plus Herbal Coffee Mix. Ang kape, mismo, no? Sang relaxation sa imo lawas. Rekta sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59 na. Lang arang bakal kimo gatas, tabuon mo ging may korpyo. Pwede mo lang nga makabakal ka gatas alas 8, alas 9, alas 10 gid. Daw kabudlay no, daw ni maintindihan. Bakal kimo katuli alas 10, kalain. Daw wala mo ko nakita tiyang gigabre. Pag pasar alas 10, sabi sino pa na mabakal kay hindi na pwede klagaw. Ay daw, hindi amo ako. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5, oy, Sabado subong. Pero, ginaagdagi kamo, pamasyal gi kamo, dira sa algi kamo sa ila produkto. Ining nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kaysa iban nga kapungsuran na panawag sini sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga hana pa magtapik sa aton lawas labi na gid ining kagaw nga COVID-19. So, puluyan himua ini nga batasan nga mag-inom adlaw-adlaw ining life extension
sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Burgos. Action Radio Philippine Standard Time la 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng Action Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, ano ini? Ang National Bureau of Investigation kahapon, sila niya nagtaas kuno ang nagareklamo cyber libel complaints para sa mga post dira sang hindi magkalaamo nga mga pahayag. Ang mga nagreklamo, Vice Presidente Lini Robredo, Senador Bungo, Cavite 7 District nga representante Crispin Remulla, Kabataan Party List nga representante Sara Ilago, kag iban pagid nga national kag local government official. Siling sang NBI pinapahibalo nga misino pwede ka reklamo. Bangod kung naglapas ini sila sa Akta Republika 10175 o kung ining cybercrime o kung Cybercrime Prevention Act of 2012. Nya wala kabilinggan kung anong status mo sa kabuhi. Politika o pila ka mga personalidad nga wala ialabot sa politika basta may reklamo ati panon ina sang National Bureau of Investigation. Pero ining mga reklamo kag ang tagreklamo padalaan sang sabina agod nga makasabat, tagaan oportunidad nga makasabat sa hearing. Nami may taning mga gamit blani ini mga cellphone, laptop kag iban pa nga mga bag-o nga gadget kon ginausar lang husto. Ang iban ginagamit nila para pagbuyayaw sa ila pariho, pag-insulto sa ila pariho kag iban pa. Kag pagpalapta sang piki nga balita. Wala ginagamit hustobla. Ang bag-o nga komunikasyon mapuslanon kon gamiton husto. Di ka damo sa reklamo sa pagpanguna sang Vice Presidente sa Pungsod Pilipinas, Vice President Lini Robredo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09 na. Dugangan tang pila naton kabalita, pila ka mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, sa
matian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kapi-kapi na. Dr. Alfred's Green Coffee sa may mga diabetes, patok ini. Kay natural sweetener lang. Pwede man sa kabataan, bangod non-acidic, non-addictive ini nga kape. Dr. Alfred's Green mga scientifico dito sa iban nga kapugstuhan dito na diskubrihan nga kung berde pang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa ini sang phytonutrients. Nagabulig tinlo sa inyo tinae, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 panugyan anay sa aton mga mangunguma. Problema, nubo, patubas, may solusyon.
abono, may nitrogen para patambok, posporos para pagipi kag pabaskog sampuno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang. Ipi garantisado, kagdugay magpalay ang pagkalagtom sang daon sang umay. Ipaluap ninyo, sang 3 kayo ni complete kag resulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta, maayong patubas. Gusto nyo pagbago, kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo, gamit na sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Gataas gyapon no ang igo sang COVID-19. Sobra 63,000 gyapon ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Pero damo-damo man ang recovery naton, kaluyan mga 21,748 man. Gamat-amat man sa kaugaling, hindi tama kanamo, pero delikado kay mga 1,600 subraman ang mga nagkalamatay. So ang aton sini, himuon, hindi kita magagad pabinturar, hindi kita magagad padayaw, lagaw dire, lagaw dito. Mas nagalagaw ka, mas mapos katapikan sang kagaw. Mind you, sa tuntag palamati hasta subong, wala pa baksin, wala pa bulong ang COVID-19. So, kung naghandom kita sang ginatawag nga new normal, hindi inamatabo mintas tanto may salawayon kagretubado. Pwerte gyapon, wala gasok-sok face mask, wala social distancing. Di, paano tani matap na ang kagaw? Ang kagaw yung bantay sa skilid. Pag may tsansa, tapikan niya ka. Pag tumapik sa imo, uruton niya tapik pamilya mo. So, pandam lang sa aton mga utod, maluoy man ka mo. Hindi kita hagad-lagaw. Kaya kung luyag kita nga magbalik sa normal nga pagpangabuhi, tuman kita. Kung ano man ang ginapaandam, kag ginapangabay sang departamento sang ikaayong lawas. Sabi nyo, apektado kita tanan. Natawang sitwasyon bala? Guba ang negosyo. Guba ang pag-eskwela sang kabataan. Dihamak ang ginagutom. Porting igo ya. Dihamak ang negosyong nagsirira. Dihamak ang napahalin sa trabaho. Amuning igo sang COVID-19. Ang gobyerno, hulam dire, hulam dito. Bilyon ng utang. Galibog ang ulo ta kung paano mabayaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. Certified world-class quality. This time wash hands, stay safe. Ining may mga bukol nga nagatubo sa lawas, ining goiter, bukol sa baga, tumor, arthritis, kag iban pa. Sang una, ti wala ka problema, kaya ti paoperada yon. Kadto ka sa doktor, kadto ka sa ospital, paoperahan. Ang pagpaopera, okay ha, wala ya problema. Kung galing nga mula na, may agi, may pilas, may pinalian, so nga ton panugyan, kung gusto nyo, tunawon niya ina. Hindi na kinanglan pa nga sian ang panit mo. Tunawon ina sang na ang nagtestimonya sa mga may mga bukol nga gintunaw sang Santon Plus was abyan hindi pagpudugaya. Tunaw ni siya subong nga panahon nga kadelikado. Kaya kung nakamay tisika nilanat, alerye, kag iban pa nga balatian sa kalawasan. Bulag ang duwa, gaopod permi, 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang sa ninyo, pagi sa online, kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan, pagi sa www.kcmg.com
kalusuganyan.ph o kon kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Happy birthday kay paring Joel Peredo. Kay paring Joel Peredo, happy birthday gid. Panamyaw halin sa grupo mo. Mga grupo sa Kaisi Boys. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na. Diri kita mga balita naton sa City Hall. Basiwa Board of Director muna di Hardin ginapalindugan nga wala ginadali-dali ang proseso angot sa joint venture agreement. Detalye sini upod ki aksyon an dipensor. Aksyonan, please go ahead. Mayong aga-aksyon na Fred, lubos nga ginapanindugan ni Basiwa Board of Director Monadia Hardin nga wala nila gindali-dali ang proseso angot sa joint venture agreement sa tunga sa Basiwa kag Prime Water Infrastructure Development Corporation. Sunod diri kay Hardin, antes pa man mag-igo ang halit sining COVID-19 sa syudad sa Bacolod, ila na nga napasa sa GOCC ang kinahanglanon nga mga dokumento apang ini ang wala lamang maagtuhan sang amo yang talatapan. Dugang pa din ni Hardin natabuan lamang sa tiyempo sa pandemic na kompleto ang amo yang proseso. Ginklaro man sini nga ang ginhimo nga pagpaningwa sa board ang nagatuyo lamang nga mas mapaayo pagid ang serbisyo nga ginahatag sang water district sa mga konsumidor. Before sa pandemic, supposedly ini nga mga documents ihatag namon sa Office of the Government Corporate Council for review. Ini siya tanan kontrary sa nabatian namon nga palagpat ka kami gag-agi ini sa amon nga abogado. Abogado sa government-owned and controlled corporations, Office of the Government Corporate Council. So ato nga document, ihatag namon sa OGCC before COVID. So supposedly, ang OGCC only have 1 month nga mag-review sa to. Ug galing kay na COVID, nag-ECQ si Bacolod, nag-MGCQ, pero kadugay. So for the information of our friends, nag-abot ang amon nga review from OGCC last week of June. Ang kabahin sa pagpahayag ni Basiwa Board of Director Monadia Hardin. Balita gikan sa Bacolod City Hall, una sa balita una sa Aksyon, Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginengganyo ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:38 na dugang nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negro sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita ho. Driver sang motorsiklo patay matapos nagbunggo sa nagliko nga Toyota Fortuner sa siyudad sang Kabangkalan. Detalye sini upod kay Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, wagid kaluwas sa kamatayon ining isa ka nagamaniyo sa motorsiklo matapos bumunggo sa isa ka Fortuner dira sa may Highway Mabinay Road, Barangay Hilamunan, syudad sang Kabangkalan kahapon mga alas 10:50 sang aga. Ang biktima reaksyon na Fred ginkilala sa kay Josue Cordova, 39 anyos, nagapuyo man sa mga lugar, samtang ang driver diri sang Fortuner ginkilala naman sa kay Alice Marie Gomez, 44 anyos, ini pamuluyo naman sang Barangay Talubangi sa uman nga syudad. Sunod diri kay Police Lieutenant John Paul Tabuhara, Deputy Police sang Kabangkalan PNP Action na Fred. Nagasugataay ang direksyon sining duha o galing ining Fortuner nagliko pawala. Pagkatapos ining motor naman nag-overtake sa tricycle nga ginasundan, wala iya matulupangdan nga nagliko galing ining Fortuner nga ini. Sumalpok siya Action na Fred. Bangod sa grabing impact, ginbawian gid sang kabuhi, apisar nga ginhingagaw pa inidala sa Lorenzo Saico District Hospital, pero tiya mo na gindeklara nga patay. Wala sang helmet ang biktima Action na Fred. Ining driver sang motor nag-overtake ini siya sa tricycle kag way na alang-alang din siya, way gid sa kalikaw, kundi na bungguan niya ni ang Black Fortuner. Naglusot ini siya sa dalom. Ang pamilya, way naman plano pang magpagamo kundi mangayo na lang sa bulig financial sa nabuhan sini Action Fred. Inang balita, ini sa Action Brian more na nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19,
Nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na, dire kita. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Tupod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, 96 tanan, no? Ang mga curfew violators, tanan nga nakaladakpan matapos ka naglagaw dis oras sang gabi. Sa station number 1, amo ni ang may pinakamadamo nga nakaladakpan, Aksyon Fred. 24, no? Kapon to daw si Sintal na to subran, di ba? Oo, kapon si Sobra 60, ti subong niya, nadugang ang Action Friend, 30. Ang nadugang ti subong niya, 96. Kay man ang kalabanan di Action Friend, nagkaladakpan sa area sang station number 2, area na sang station number 1, nga 24. Actually, ang station number 4 Action Friend, kang station number 6, lunsay nakakadakop man sa mga 23 tanan, no? Ka mga violators, tag 23 sila. And ang station number 7, 19. Ay bandiri Action Fred, nga nagkaladakpan, may nagatudlo sa isa ka pribado nga ospital, ara nga eskwelahan. Uy. Nadakpan kay siling niya, nagwa lang kami, mangita kami maayo nga signal. Kay 5, may araman internet guro sa inyo, sir. Or may araman database. Ang galing kay tisili niya, pigaw ang data. That is why pagwa nila sa area kunti na dakpan man sila Action Fred na timingan bala. Naglabay ang backup sang along station number 1. Tinadakpan gid sila Action Fred. May isa call center pero siya ang plano niya magbakal sa pagkaon. Singko sir, alas 10:30 nasa may bukas da at tinadakpan man sa Action Fred, no? Sa station number 1 Action Fred, arestado man ining 32 anyos nga lalaki matapos nga ginsirbihan sang mandamiento di aresto kahapon nga adlaw sa area sang Takuling. Ang suspect diri kilala kay Nilio Barrias sa 32 anyos.
Nag-aapuyo ni siya sa Purok Cadena de Amor, Barangay 29, diri sa siyudad sa Bacolod. Sa pahayag diri kag suno kay Police Major Jovil Sidel, ang hepe sa Police Station number 1. Ang ining suspect action ped ang gindakaw paagi man sa warrant of arrest sa violation nga 10883 amuni ang New Anti-Carnapping Act of 2016. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Edgar Tupas ang acting presiding judge sang RTC Branch 49 na pitsahan February 18 of 2020. 300,000 ka pesos ang iya sini nga piyansa. Ang suspect karon priso sa custodial facility sang station number 1. Maning balita sang patrol ini ginadulong sa inyo sang pakod gapapaskugid sang aton sinitag sa kamang immune system. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule? Sa tinlo, nagapabakod, nagabalanse sa sistema sa aton lawas, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako mabulig sang panubo sang inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka vitamina, dugangan niya. Kung kulang ka magnesium, calcium, potassium, zinc, vitamin E, C, kag B, ay suplayan ina sa ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, resulta Evergreen sang Food and Drug Administration. Ang Evergreen nga butika malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:59 na. Standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!